Mga tagpalamati, kamusta sa inyo? Sa karon nga adlaw Lunes, Abril 26, tuig 2022. Siyempre, welcome sa Lunes nga edisyon sang This Is My Life. Kamusta panyaga? Tada man? Da okay Lunes, mapagsik or maluya-luya? Paamo ka na. Well, anyway, relax lang kamo dira sa inyo sini mga nahamtangan, especially ang aton dira mga young ones. Ay, kamusta ang mga pamatyaga ninyo? Okay lang? Abi pag hinay-hinay tungod sang tama, kainit naton nga panahon na naman, ha? Sulit na naman na si Tita Wilma, pero hindi gid ko na maguntat sa pagpahanumdom sa inyo tungod sa dalagan sang aton panahon, mabudlay gid para sa inyo mga young at hearts ang maghulan. Ha? Gani, kung nakapanyaga na, hilay-hilay, sulusandig, samtang nagapiyong-piyong ang mata, pero palamatin-an ha, upod kay Tita Wilma. Upod na kita yatub-tubtak na stress sa sininga nga hapon. Ha? Relax lang, kag syempre, kamusta ang inyo Domingo nga adlaw? Ang aton man pagpangamusta gidiya. Na? Kamusta kamo kahapon nga adlaw? Bala, nag-enjoy kamo pod sa inyo pamilya? Or nag-ugtas ka mo kung nagtililipon gid man, paamo ka na. Duwa lang nakabagay mo, pero importante is nag-inupdanay, kag enjoy gid, na? Enjoy gid, kag pasalamat iya sa bugos nga simana naton nga mga grasya nga mga nabaton. Siyempre aton gid na pasalamatan, na? Bugos nga simana nga blessings, bugos nga simana nga mga hitabo sa aton kabuhi, ups and downs nga ma-encounter naton, na masa na siling naton ti grasya o kon problema sa na ano gani dapat i-welcome neton ina, kag indi gid kita iya mag surrender padayon, go lang mga anak. Sa siniman nga hapon ti ano man nga aton nga i-share sa inyo, pero bantayan ninyong aton sulat, na aton sulat nga basahon halin sa aton sini Facebook page, personal naton nga Facebook page, Action Wilma Sugaton. Mao na may gini na sa mga party sa pag-load na bala, kag pag-text na balanan. Amo nang aton iya kaundan sang sulat nga ginpadala para iya sa This Is My Life. Ina ang aton pagabasahon karon. So sa inyo man mga reactions, inyo man mga opinions, araw lang ang aton sini mga gidyatawe aton text hotline, of course, kag chat room, na arang aton action na radio text hotline 0963-757-0874, again 0963-757-0874. Pwede dira inyo mga reactions, inyo man mga comments o ma-recommend iya. Pwede gid, welcome gid sa aton programa This Is My Life. Kag magluwas sina sa aton naman chat room, syempre updanay kita sa mga naka-online dira, na? Sa mga naka-online naman via Facebook page sang Action Radio Bacolod. Ara ang FB Live, This Is My Life. Updanay kita tubtubtek na stress man. Kung pwede, malike naton ha. Malike naton kag ma-share. Hindi lang ang This Is My Life. Pwede man ang iban pagid naton dira nga mga na-post sang amon sini News Center, sang Action Radio Bacolod. Iban man nga mga public affairs program. Kag sang mga matahom naton nga drama nga gina-play online. Okay? Pero sa masingki nga panahon, kinahanglan ano gani, cool lang kita. Kaya kaysa kadala kita sa tuman ka init nga panahon, bawd nga init, nag-init man ang ulo sang iban. Gani, relax, control yourself, and smile. Okay, horoscope ninyo, bantayan man dugay-dugay ha. Bantayan man nato ng atong sinitag sa ka-zodiac sign. Paagi sa itong tag sa ka-horoscope, kalingawan lang nato ni na iya adlaw-adlaw kaya. Lunes tugtub Sabado. Kag magluwasin na Tita Wilma, na ang ato na mga produkto from Dr. Alfred. Siyempre ha, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Pero tandaan natin basta produkto sing Dr. Alfred's, may ara ina siya Philippine Beef Fat. Alamin kung paano sumali sa
pangalan, address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin mainalaman sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Freds. Kaya manamyaw kami anay. Manamyaw anay kita sa mga naka-online dira. Basin udang mga naka-online balik doon ta dibi sa piyak. Puwerteng kuan mo tawe. Inagakadlaw lang ini sana nagbayo mo. Meleli Uligo, good noon. Ma'am Wilma, yes, thank you, Gid. Kay Ma'am Marjorie Ward, good evening. Tito Wilma, take care. Ma'am, thank you so much. Ikaw man, ma'am, na? Salamat, Gid. Kay Sir Meleli Uligo, yes, salamat for the big heart, sir. Cathy Veer, good PM ko na, Tito We. Hindi na mulbos ko, sir. Okay, Marilo Trevilla Catinoy. Na good afternoon, Action Wilma Sugaton. Tita, gwit ko lang bata. Ako si Nicole. Happy birthday. Magpakabuot ka na. Nicole, hambal ni Mommy Dear mo. Si Jazzy Ryan Hepa Caliso. Happy birthday to you. Magpakabuot ka na. Kuno na. Tamyaw please, Ma'am Wilma. Kay Ma'am Vanessa kag Doc. Ma'am Vanessa Stark kag Doc Matt Mayo. Jinky Dialegdo Noel Amar kag Alex Montesa. Monitor live and radio diri sa Villasol, Bayawan City. Wow! More power, ARB family. Keep safe and God bless everyone. Gerald Hermino,
Insakto na. Gerald Hermino from Bayawan City, dira sa Villasol. Hi and good afternoon. Sa itong mga listeners dira sa Bayawan, sa pamilya Joseph Pagid na gapatuyo gid kami kapamati tawe sa MM's Bunny Cafe live 24/7 sa ARV. Hindi magpatuyo sir, may customer bala dugay-dugay nga mga ambot sa inyo da na. Good afternoon Tita We, monitor lang kami diri from Murcia. Tia Kim, yes, good afternoon sa imo cute. Good afternoon Tita Wilma, greet ko lang happy listening. Sa SV Toda, alihis, careful sa pagbiyahe and be safety from Eden of Tapi, Kabangkalan. Eden Escosora Divina Gracia. Salamat, Gid. Kay Sir Rufino Era Gabino, I am watching Action Wilma. Good PM, Sir. Sir Rufino, thank you so much. And thanks for the prayer for my mother dear. Salamat gid sa imo, Sir. Kag, Nicel, Inday Nicel Morales Fabol, good afternoon, salamat gid sa imo. Wow, ada man si Brother Dear ko. Totoo, Tarik, kay Tarik, ang pipina dira sa may Takuling, sa Rusal, Purok Rusal, na. Sa Takuling, mayong hapon lang da sa inyo. Kay Aisa sa mga kabataan, mayong hapon lang. Kag sa Mongkitar family, kamusta lang dira? Ihatag nyo lang, give my regards to all of them. Marilo Travilla Catinoy, good afternoon. Action Wilma Sugaton. Yes, salamat, Gid. So, enough lang na anay. Abalikan ko lang karon ha? Ato naman mga greetings. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kaba. Mayong hapon lang kag may nga pagpamati kay Inday Heli Lutayko, no? Inday Heli Lutayko, good afternoon. Madamo gid nga salamat sa imo kag sa bugos nga panimalay. Sa pag-upod adlaw-adlaw diri sa This Is My Life. Kay Inday Floria pagid, no? Inday Floria Bekbek, yes, good afternoon. Salamat man. Alas 12
2:20 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax anay. Aton anay sulat nga pagabasahon sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, gayton siya letter sender sa karon nga hapon babayi ni ha. Babayi kag nagapatawag sa ngalan Sheena sa Mansilingan, Bacolod City. Ang mensahe ni Sheena sa This Is My Life nagasiling. Kumusta lang sa imo, Tita Wilma? Ako gali si Sheena, hindi ko tuod nga ngalan. May i-share man ako sa This Is My Life, Tita Wilma. Natungod ini sa lalaki nga akon nakilala. Tawgalan siya kay Rico, baka Rico get. Dari kami nag-aastar, tita, sa may Mansilingan. Natabo ang amon pagkilalahay ni Rico. Sang ara ako sa balay sang akon friend. Sang naubusan ako sang load sa akon cellphone. Naglisensya ko sa akon friend nga makadto ko anay sa Tianggi para magpa-load. Ang nagabantay sa Tianggi, isa ka gwapo nga lalaki, agay na, isa ka gwapo nga lalaki. Pero wala man ako sang nangin reaksyon. Ginkuha niya ang number ko, kag pagkatapos naghulat ako sang pila ka minuto, hasta nga nagsulod ang load sa akong cellphone. Samtang nagahulat, ginistorya ako sang lalaki nga siguro hindi maglayo sa akon ang iya edad. Nakik-friend siya sa akon. Kag kumo gentleman, ginbaton ko man ang friendship niya. Sang makapauli na ko sa balay sang friend ko. Nag-sound ang cellphone ko nga may text message. Nag-text sa akon ang gwapo nga friend. Amo to ang ginhalinan. Permi na kami naga-bayluhanay sang text message. Pero sining mga nakaligan nga adlaw, Tita Wilma, daw wala ko na magustuhan ang tono sang mga message niya nga medyo may pagkabastos. Ginapamangkot niya ako kung bala ako virgin pa. Wala ko siya ginsabat. Kag pagkaligad sang pila ka adlaw, nag-text siya kag nag-say sorry. Ginpatawad ko siya. Okay lang, hambal ko. Kag nag-resume na naman ang amon bayluhanay sang message. Lately, tita, gina-invite niya ako nga mag-eyeball. Mag-eyeball ba? Mag-face-to-face sila, ma? Bagay naman nga ginbalibaran ko. Ano pa nagpensar ko nga i-share ko ni bala sa This Is My Life. Tita, dapat kong padayunon ang friendship ko sa amo sina nga klase sang lalaki. Kay doubt gid ko nga may malain siya nga motive sa akon. Mamati lang ko taa. Salamat, Sheena sang Mansilingan.
Okay, kay Sheena sang mansilingan sa imo inday maayong hapon kag madamo gid nga salamat. Kag nakahibalo kita kadamo sang makarelate sa imo sini isa ka panid nga parte sang imo kabuhi labi na sa bahin sang imo love life na makabig na naton kay do nahulog sa akon pagbatsyag tani nahulog ng buot mo sa iya mayo no Dalagi ko bilib kay nga wala kay nagpadala-dala dayon daw naghambang-hampang anay sa paminsaron mo pero may ara ka tono bisan to sulat lang ng imo pero mabatyagan ko nga may tono ikaw nga tani makikita sa iya galing gina-control mo man ang kaugalingon mo which is right tama kag husto gid ikaw inday Sheena kung ako ginapamangkot mo kay Tita We kung ako ginapamangkot mo mas makapaayo mas maayo kung hindi mo na lang pagpadayunon ang imo pagpakig-communicate sa iya inang mga nabatsyagan mo nga mga negative against kay Rico nga ina makabig na nga intuition mo na sa iya mo so isa lang mamalgo, follow your intuition. Kay feeling ko, wala gid ikaw nagsala, Inday Sheena. Ang hindi ko ginagastuhan, nga amo man ang imo na initan sa iya, nga wala ka na dayon nakikommunicate, pamangkuton niyang virginity sang isa ka babae. Kung formal ka nga lalaki, ka gusto mo ang babae, kung naluyag ka sa babae, amo nang ipamangkot mo. Di ba la? Napamangkot siya ka kung virgin ka pa, para ke? Kundi hindi siya nami. Sa mga girls na hindi siya nami, di ba la? Di sa sina pa lang dan, hindi na kuya kumporme. Ti pasugot ka. To amo na sila kahambal si Tita Wilma nga, hindi na pagpadayuna ang imo communication sa iya. Pak, stop. STOP. Mo lang na, Kaya nga, ginapakita lang niya ang iyang sa sina nga dinalan, pakita lang giniya nga may hindi siya nami nga motibo sa imo. May intensyon siya nga hindi manami sa imo. Nami na siyang ginhimo mo, girl. So, kung ako sa imo, hindi na. Kung gina-invite ka niya nga makig face-to-face ka mo, or let's say, hambal mo nga makig eyeball sa imo, para paano hindi na basi karon madala ka pa sa mga flowering words niya na kag kun ano pang matabo dai kabudlay maghinulsol sa ulihi ay ho kag kabudlay gid nga makig relasyon bisan friend lang gid sa mga amo sina nga klase sang lalaki bot silingon hindi mo siya masaligan, bot silingon, may posibilidad nga hingalitan ka lang niya, hindi siya magsiling kay gwapo siya, gamito niya niya pagkagwapo, kabaylo sang imo kog, hindi girl, pati ka na, bisan magsiling pa siya nga, siyang pinaka gwapo sa bilong nga kalibutan, kung akong pamangkuton, pinakagwapo siya sa bilong nga kalibutan, pero siya, amo ang malain naman sa bilong nga kalibutan. Hindi siya nami, amo na bala, why pa siya kapangaluyag sa imo, hindi siya nami, kalaway gid yan, Bob. So, kabudlay, di ba? Kabudlay para sa imo kung paano mo doon ang imo communication sa iya, mapukon mabudlay sa imo. Hapos lang na kay cellphone man lang i-block ang iya number, di ba? I-block ang iya number. I-delete ang iya number para mautod ang inyo pagtiksanay nga duha. Ang pagpadala niya sang message sa imo magauntat na hindi na pag-memorize. Kaya kabaluman tayo kaisa basta mga malapit sa Anton gani balatyagon na duara na iya bala nga pagtulok mo lang sa ilang number do memorize mo na dayon di kon madula man sa antuan ni iya number na nanara naman pero may when we say delete
na when we say delete o kung i-block mo siya, total block there na i-total block mo gid siya kag i-total delete mo gid siya kag never mo na nga panumdumon pang iya ang iya sini number na kag kun pangitaon ka gani niya sa din social media na especially sa Facebook, never mind na hindi gid siya pagtaga iligwa. Hindi pagbatong na ang iya request nga mangin friend mo. Kay tanan himuon niya na basta gani I don't know kung conforme ka mo sang hambal. Ang sang hambal ko kay the more nga nagapangindi ikaw kag the more nga daw nabudlayan siya sa imo magpalapit kag daw kabudlay sa imo kabudlay sa iya nga magkuwang imo atensyon kag imo balatyagon nagadugang na sa ila balatyagon nga daw ma-challenge gid ko diri haw amo ni kagwapo ko balibaran ako there's something amo sina challenge na sa ila part to prove nga gwapo gid sila kag lalaki sila. Ti ko magpadala-dala ka man di thank you itiway ka sa ulihi. Ha? Kinanglan mag-infirm ka sa imo sini desisyon. Ha? Inday Sheena, hindi mo gid siya pagbatunon nga mangin friend mo siya sa social media kag delete mo gid ang number niya. Kung gusto mo gid, pero kung ara man lang sa imo man gyapon ang yabi mo, ang paglikaw, ara gyapon sa imo, no? Ang pag-control sang balatyagon mo, ang pag-control sang emosyon mo, sang imo pamensaron, dahil sa tagsa gani nga magsulod sa pensar mo, binagbinagon mo gid ang good and bad sa imo mapensaran. Kay nga kabudlay na maghinulsol kun ulihin na kun ara na hindi na naton mapabalik dihado kada girl kaya abaw pero tuod na siya na tuod ginaiya patiha lang si Tita Wilma kay sa sina nga bahin kun medyo may kabudlayan para sa inyo sa imo Inday Sheena ang pagpangamuyo makabuligid sang dako sa imo nga hindi ka madala sa tentasyon, hindi ka madala sa panulay, kag hindi ikaw mabutang sa kapahamakan, kundi para sa imo kaayuhan. Ha? Gets mo si Tita Wendy Sheena? Yes. Pamatian tan ako ng mga reactions kag mga suggestions sang aton man mga palangga nga mga tagpalamati nga ara sa aton text hotline. Ha? Syempre aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Hindi gani sa aton naman nga chat room no sa aton FB Live. Pwede nyo kidira iya nga mapadala. Okay. Yes, may nasiplatan na si Tita Wilma ay. May nasiplatan ako da sa chat room pero dugay-dugay lang ang sa aton na text hotline. Sa aton text hotline, good PM Tita We. Kay Sheena, kahangop ka naman guro kung maayo o kung hindi ang gintext niya sa imo day. Hindi ka mag-interest sa gwapo kag hindi ya dapat i-text sa imo ang amuna nga pamangkot. Siga agree sila kay Tita Wilma na obvious na Sheena nga basto siya. Salamat gid Vmar sang La Carlota. Salamat gid sa imo 1780 and good afternoon sa imo. Good PM Dai sa sender tawe hindi gid pagpakita kay sakto katawi Lucy Labonita Quezon. 8815 nagakompormi sila anak gani magpamati ka kung ginahambalan ikaw. Good PM ta para sa sender day ayaw na padayuna. Callmate kay di na maayo lalaki ang tarong nga lalaki may respeto. Tama gid si Tita We, hindi siya nami nga pagkalalaki. Di ba? 9246 may damo gid nga salamat na mayong hapon lang da sa inyo. Ay ho. Okay. Siling naman gani ni 6841 no Tita We. Para kay girl, tamang ginhimo mo nga wala o nagpakikita sa boy. Kung ako sa imo, ilis ka number,
Correct. Isama na. Kamaayo. Na? Ilis ka number. Tamiyaw ko lang family Galabasa, nagali sang barangay Tinungan Isabela, God bless you, 6841. Nailis ka number kung hindi ka gusto nga makig-communicate na sa iya. Pero kung nagahawid-hawid na, kabaluman ta na. Kung gahawid-hawid, nang ganing paminsaron, kagwalay tiyagon, hindi ginani mo mahimo. Pero girl, himoa ang maayo, kag nagakadapat sa imo. Siling gani ni siling ni Ma'am, nakompormi si Ma'am Elizabeth, conforme si Ma'am Elizabeth Gamala. Hambal ni Ma'am Elizabeth Araiho. Agreed. 100% very good advice, Ma'am Wilma. Be wise and pray to find your right man. Hindi Sheena, batian mo na. Love na Tita Wilma to be nasungatan. Eva Defensor Santiago, ano naman ko, Eva Defensor Sangko, na Bang, thank you, good love you too, na? Kamusta lang ko na kay Tutoy Joel. Na bastos, hindi gid pagpadayo na mas maayo gid early pa, hindi na siya nami. Amo na hambal ni Ma'am Ana Sinoro. Agree gid ko action titawi insakto kagid. So pamati kasang maayo inday siya na. Tito Wilma tamiyo ko family laparan Labaniego kag Esparacia ang gitamiyo ko nila paran sang pagdanon DSB. Stay safe and God bless. Likewise, Ma'am, thank you, kid. Kag kay Belmundia Brillantes, ada man nagapun sa ito online. Tita Wilma, happy listening to Melina Tesoro, kay Celia, kay kay Nanay Eddie, kay Nanay Alicia from Eden of Tapi. Kabangkalan, no? Yes. Shout out lang Barangay Legrenhela Carlota. Happy Fiesta, San Vicente, Subong nga adlaw. Salamat, gid. Wow, happy fiesta lang dira sa inyo, Ana. Please greet my first cousin, Mary Grace Maleka Bailon, on her birthday today. Thank you. God bless you and your family circle. Yes, your family circle, Ma'am Wilma. More power to ARB. Again, Ma'am Elizabeth, thank you, gid. And happy birthday kay Mary Grace Maleka Bailon sa pagkaisa ni Ma'am Elizabeth. Ay, relax lang Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Ipadayo ng serbisyo, ipadayo ng progreso. Suportahan na ang 15-0, padagpon grupo progreso. Padayonon mga serbisyo, ipadayon ang progreso. Suportahan na 15-0, padagpon grupo progreso. Padagpon grupo progreso. Padagpon grupo progreso. Grupo progreso. Life Extension, Vitamin D3. Ang mga tao nga may diabetes usually makabatsyag sa mas lala nga komplikasyon sa COVID-19. Ang vitamin D, ginapatihan nga maka-improve sa body sensitivity to insulin. Pero hindi enough nga vitamin D ang mahatag sang sunshine kag diet lamang. Gani, magtumar sang Life Extension Vitamin D3 adlaw-adlaw. Supports your heart, brain, and more. Life Extension, Vitamin D3. The science of a healthier life. Nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Tain Technology. Max linis, max sulit. Mga bossing, every morning, enjoy gig ko sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Bangon ang Santon Coffee Mix, may Santon, soy milk, kag malunggay, tagiban pa nga mga medicinal herbs. Bossing, ano pang ginahulat mo? Mag Santon Coffee Mix ka na. Pinapakilala, Herbworks Serpentina Capsule. Anti-cancer, antioxidant, makabulig panubos ang blood sugar sa mga diabetiko, makapanubos sa blood pressure, good for the heart, sabat sa imo problema sa katulugon, makapadula sa mga allergies kag makapakod sa aton immune system para kontra COVID-19. Herbworks Serpentina Capsule, the herb that works. Approved by Food and Drugs Administration with no approved therapeutic claim. Once upon a time, ay nanay. Naglabas ang brief, the end. May isa pagid ka nanay. Naglabas ang brief, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Bangot kang iyaging gamit. Champion Blue Long Bar. Sulit matakasang mansa sa damong alabada. 1850 S
MSRP lang. Life Extension Vitamin D3. Ang mga nagabusog o wala nakatake sa vitamin D3 supplement, posible magka-pre-eclampsia. Mag-Life Extension Vitamin D3 for stronger immunity kag para makalikaw sa pre-eclampsia during pregnancy. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat pahig, Smart Dishwashing. Smart Linis Solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawalit kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat pahig linis solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 189 pesos lang SRP. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 008 series 2022. Linibo na ka mga Pilipino ang nagakalamatay kag nagaantos bangod sa high blood pressure, amuman sa diabetes. Paano kung ang duha ka sakit ang magtingog puwersa sa isa ka lawas? Duha ka sakit? Sarang na sang food supplement ko. Send Panyawan with Garlic. Send Panyawan with Garlic. Duha ka aktibo nga natural nga herbal nga nagtingog puwersa. Send Panyawan with Garlic. Pangitaa lang ang tatak Send Marketing. No approved therapeutic claims. Ang Starlight Ferries. Nagabiyahe Bacolod to Estancia Iloilo kada Miyerkules, Biyernes kag Domingo alas 2 ang hapon. Bacolod to Batangas kada Miyerkules, Biyernes kag Domingo alas 2 ang hapon. Batangas to Bacolod kada Martes, Huwebes kag Sabado alas 12 ang udto. Ang barko nagabiyahe 3 ka beses kada semana, nagabaton sa pasahero kag rolling cargos, truck, buses, cars, motorcycle kag iban pa. Sa Starlight Ferries, komportable na, madasig pa, sakay na. Tawag lang sa Bacolod Hotline 0922-795-0912. Facebook page Starlight Ferries Inc. Website www.starlightferries.com. Berto po, nagsasaka para mapakain ng pamilya. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Rina po, contractual worker sa fast food. Sa halalan, huwag niyo akong kalimutan. Ako si Nila, labandera, nagsisika para sa pag-aaral ng mga anak. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Sa halalan, huwag natin sila kalimutan. Paalala ng Ad Standards Council, Ad Foundation, KBP at ng himpilang ito. Worried ka ba sa mataas na sugar at diabetes? Inom na ng Dr. Alfred's Green Coffee na sugar-free. Pinatamis ng stevia. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bomb, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bomb, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fat Bomb, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bomb, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Santon Plus Herbal Capsule. Si Joanne Martin, bilang vlog bloating ako lang channel tapos magkako gali sa mga utan dayon ko nagalupot. Amo to ginistingan ko lang ang Santon Plus. Ami idya ko ba matsyagya. Santon Plus. Mighty C. Epektibo. Mabaka sa mga butika. Ipadayo ng serbisyo, ipadayo ng progreso. Suportahan na ang 15-0, padagpon grupo progreso. Padayonon mga serbisyo, ipadayon ang progreso. Suportahan na 15-0, padagpon grupo progreso. Padagpon grupo progreso. Padagpon grupo progreso. Grupo progreso! Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. Available sa 420-gram pack. 189 pesos lang SRP. Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 008 series 2022. Nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power
Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Usapang rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Once upon a time ay nanay. Naglabas ang brief, the end. May isa pagid ka nanay. Naglabas ang brief, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Bangot kang iyaging gamit. Champion Blue Long Bar. Sulit matakas ang mansa sa damong labada. 1850 SRP lang. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay double action antioxidant, meaning twice ang powers nito sa pag-flash out ng toxins sa ating digestive system. Toxin-free equals healthy body. Nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Migo, anyeho, makalipay ka sang tuod-tuod. Migo, anyeho, lingaw-lingaw na tatapos na tong obra. Migo, anyeho, maniyang 12 years cold drama. Drink sponsor Añejo Gold Drum. Migo, Añejo ang kalipayan sa barkadang porsigido. Añejo Gold Drum. Ginpanamit sa 12 years. Alas 2:45 Action Radio Philippine Standard Time. This time check is brought to you by Champion Super Power with X-Stains Technology. This time check is brought to you by Coke Panalo Brakes. Break time muna. Don't forget to level up your brakes with Coke Panalo Brakes promo. Ini nga oras kinadulong sa inyo sa kalwansang Añejo Gold Drum. Migo, Añejo ang kalipayan sa barkadang porsigido. Añejo Gold Drum. Ginpanamit sa 12 years. Yes, ang Life C anay, no? Pinakabagong klase ng vitamin C, the non-acidic and doctors recommended nga vitamin C. Ang Life C, gini mo inigamit ang vegetable capsule. Gani dasig siya matunaw, kung magsulod sa aton tiyan, hindi siya mahapdi. Kagaton man gilayon mo batsigan, ang epekto sini para kita makalikaw sa naniraisari man nga mga infection. Yes, sipon, ubo, natrangkaso, kag kung ano pa, ina tungod nagahuyang ang aton immune system. Kinanglan mabas ko ang aton immune system adlaw-adlaw. That's why nga ginarekomendar gid ang Life C. Ang Life C mabakal ina sa mga life extension clinics kag sa mga butika malapit man sa inyo tag sa kalugar. Life C, another quality product sang Life Extension Philippines. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic nahamteng sa GA Esteban Building along Lacson Street. So malapit siya sa Burgos Lacson. Kag pwede ka mo makabisita Lunes tub-tub, Biyernes nga adlaw. O sa mga gusto nga maghuben, bisan may edad-edad na, tinumero ma lang na, di ba la? Numero ma lang na iyang nagataas, pero kinanglan mangin looking younger kamo. Ang inyo skin dapat mag-glow. Ara ang DTX 500 capsule. Kay nga ang DTX 500 capsule, kampiyon ina nga protection, kay may ara siya 1.3 million ORAC units of antioxidants. Epektibo ina pangontra sa mga free radicals kag oxidation. Kag syempre, sa DTX 500, ang aton sinipanit pahubinon, internal organs paayuhon. Ang inyo dira mga wrinkles, sa mga kunot-kunot sa inyo sinipanit, abi DTX 500 capsule nyo na kinahanglan gen, no? Mga signs of aging bila, na palatandaan ni na pagkunot sa inyo panit, pag magluwas, pag mga Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes. Naga-monitor siya na kagahambal ni Sir Rufino Era Gabino gani sa itong letter sender kay Sheena silang wala siya respeto sa mga babae nga klase ng lalaki. Ang mga babae ginarespeto. Wow, saludo ko daya sa imo, sir. Thank you, kid. Sir Hilavier, salamat man. Good afternoon. Monitor lang sa Purok, may Nuswagon Barangay Bagta. Stay safe always. Thanks
Yes, God. Thanks, God, and God bless. Likewise, sir. Refuel or Salma yung hapon dito, monitor ko lang, Barangay Sumag sa May Purok Brotherhood. Salamat! Kadto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope. Karon iya nga adlaw Lunas, Abril 25, tuig 2022. Pero una, syempre, no, sa mga nag-celebrate sang ila sini birthday, happy birthday. Sa mga nag-celebrar sang ila sini nga kaadlawan garon nga adlaw. Especially sa first cousin ni Ma'am Elizabeth Gamala kay Ma'am Mary Grace Malakabaylon. Happy birthday sa imo. Kay, kag syempre sa mga mag-asawa man dira nga nag-celebrate sa ila wedding anniversary, happy wedding anniversary. God bless man sa inyo. Limuels, wow, okay. Kasubo man sina. Miss Cherry Alimbo, kay Miss Marife Navales, mga ma'am, thank you so much and good afternoon lang dira sa inyo. Mga Taurus, una nga zodiac sign para karon iya nga hapon. Ang mga Taurus, sa mga nataw Abril 20 to Mayo 20, Taurian, ang ginapatihan mo nga husto sang una ay sala gali na. Kung may problema sa nakaligad nga wala mo masulbati, subong makaangkon ikaw sang maay nga kahigayunan nga masolusyonan ina. Good. Sa mga wala mo man ginapaabot nga hitabo, may madiskubrihan man ikaw nga likom. Maswerte mo nga mga numero 5, 11, 22, kag 34. Violet is your lucky color. Okay, ang mga Gemini naman. Gemini, Mayo 21, Tubtubo, Hunyo 21. Sa mga Gemini dira, ay di pag-uyangin inyo panahon. Ha? Mga Gemini, hindi pang-uyangin inyo panahon sa mga wala pulos nga mga issue. Kag, kung ano man ang gusto, ipabutyag ina sa matawhay nga paagi. Yes, Gemini, mga maswerte nga mga numero 9, 16, 33 kag 40. Mustard yellow is your lucky color. Sa mga Cancer, ang mga Cancer naman, Hunyo 22, Tubtub, Hulyo 22, Cancer, pamati ang swastyon sa imo mga abyan. Kung makabulig ina sa imo or sa inyo kaugalingon, sunda ang panagupnop mo or sunda ang nabatsyagan mo kay hindi kagid magsala. 13, 24, 31 kag 40 mga masuwati nga numero, orange is your lucky color. Sa mga Leo, ang mga Leo naman Hulyo 23, Tubtub, Agosto 22. Yes, Leo, hindi madulag intriga, gani hindi na napagsapaka. No? Natural ina, maski di ina tasubong, damo ina intriga, hindi na madulahimo. Kamayo, intrigahon ka man gyapon. Gani, hindi lang pagpasapaka. Na kung may gina-experience man ikaw sa karon, abi mo balaleo, the best gid nga makabulig sa imo ginikhanan. 8, 12, 16, kag 34 mga swerte nga numero, aquamarine is your lucky color. Yes, mga Virgo, ang mga Virgo na gusto 23, Tubtub, Setyembre 23, mangin honest ka sa self mo kag sa imo, isig ka pareho Virgo. Hindi pagsapaka inang mga nagapang komento, nagakriticize sa imo para malikawan mo ang hindi pag-intindihan ay para wala gamo. 10, 22, 30 kag 34, white is your lucky color. Yes, Setyembre 24, Tubtub, Oktobre 23, ano ina? Mga Libra. Mga Libra, ang inyong horoscope na gasiling ay ipaiway anay ang pagkadto sa mga selebrasyon o pagtinipon-tipon at nga anay unang imo problema sa pamilya. Pero makaangkon man ikaw suporta, makaangkon ikaw sang suporta basta ara ikaw sa husto nga bahin. Maswerte mo nga mga numero 4, 11, 36 kag 43. Emerald green is your lucky color. Una pa lang nangabahin sa mga zodiac sign para man sa itong text sa horoscope. Armando Libuon mayong hapon. Kumusta lang da sa Negros listening from Manila. Yes, halong lang da Sir Armando Libuon. Thank you so much. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials.
Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire. Pangmita na sila pa. Happy Fiesta na lang dira sa inyo, ana, sa Barangay La Granja. Okay, madamo gid nga salamat. Pamiesta ta ko, no? Okay, padayuno na to, nang nabili nga zodiac sign para sa itong tegsa ka horoscope sa siniya nga hapon. Di na ta, Tita Wilma, Scorpio na kita. Sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, Scorpio, kung may problema, hindi pagpawalaan, ang mga bagay mo pag nga napabayaan, matagaan mo na panahon karon nga adlaw. Maswati mo nga numero 5, 12, 40, 41, magenta is your lucky color. Mga Sagittarius, yes. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, mga Sagittarian. Likawan, gid-anay, ang imo upod sa trabaho or sino man sa pamilya mo nga close mo kay nga abaw butang gid ka na sa kapahamakan, pero may isa ikaw ka kapamilya nga nagakinahanglan sang imo guidance. Maswati mo nga numero 11, 29, 31 kag 37. Yellow gold is your lucky color. Impuntual stress, dali gid lang ang acto na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ano ni Tito Wilma, no? Nabili na to nga zodiac sign Capricorn na kita. Kaya ko nakigan ko, gid ko ni nila. Ha? Capricorn, Disyembre 22, Tubinero, Justin Webib. Oy, ipreparar mong imo sa imo horoscope. Ipreparar ang kaugalingon, Capricorn, kag kinahanglan mangin mabakod ikaw. Na ang mapiot-piot nga sitwasyon ginaugyunan ang mapiot-piot nga sitwasyon malampuwasan mo gid kung magpakabakod ka lang. Maswati mo nga numero just si 8, 21 kag 39. Rust is your lucky color. Mayong hapon lang na kay Inday Sharon. Na Inday Sharon Padilla, good afternoon. Kay Father Dear mo. Na Aquarius, ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubto Pebrero, Jasi 8, abaw ang mga Aquarian mabaskog ang silabo sang balatyagon kung paghigugmang paghahambalan. Kay ginaugyunan gid sang panahon karon nga adlaw pagpakig-date para sa inyo, Aquarius. 12, 24, 20, 12, 14, 24, kag 27. Platinum white is your lucky color. Go na. Pisces, ang mga Pisces, Pebrero, Justin, 9, tubto Marso, 20. Pisces, kung may nabatyagan ikaw nga pagpangduwa-duwa, hindi pagpilita. Halong ka sa pagpabutyag sang imo balatyagon. Maglikaw ka sa gamo. Maswati mga numero 7, 12, 21, kag 22. Cream is your lucky color. Yes, Aries, ang mga Aries, Marso 21, tubto Abril, Justin, 9. Okay, likawan mo, Aries, nga mamalhan ikaw sang balha sa likod. Kay basi bala,
Batyagon mo, buslot kid bulsa mo. Kinahanglan magpa-check up kagid kung may batyagon ka na, ha? Maswerte mo nga numero 4, 15, 29, kag 42 sa mga maswerte nga numero. Midnight blue is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope karon niya nga adlaw Lunes, Abril 25, tuig 2022. Yes, Ma'am Virgil Pindawa. Good afternoon, kahingabot. Good afternoon sa imo, Ma'am Virgil. Thank you, kid. Kag kay Miss Jane Heldori Candido. Madam, ugin nga salamat ka kay Inday Ronner Wihida Trava. Halin kay Inday Jane Candido. Okay? Happy birthday kay Inday Dina Defensor, na? Dina Defensor, happy birthday to you, ma'am. Halin kay Indayan, kay Tita Wilma, dali man sa amon sa Action Radio. Pasensya na, tungod si Tita Wilma, wala na siyang panahon. Kita magapaalam sa iton pagpangalagad karon iya nga hapon. Ang ito naman mabilin nga Bible verse of the day, halin sa Psalm chapter 9, verse 10. Those who know your name trust in you. For you, Lord, have never forsaken those who seek you. I can't say goodbye. Saliwat, salamat gid. So standby na sa mga drama, mensahe sang paghigugma. Buwas na naman. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Deep in the heart of me. Action Radio!